The Hiligaynon word pula, pula is red in English. Pula, pula. Pula ang rosas nga ginhatag niya. Pula ang rosas nga ginhatag niya. The rose that he or she gave is red. So rosas is a rose and then hatag is like give, ginhatag gave, and then niya is he or she. So pula ang rosas nga ginhatag niya. Pula ang rosas nga ginhatag niya. Ang dalan ginpintahan sang pula nga linya. Ang dalan ginpintahan sang pula nga linya. It means that the road was painted with red lines. Ang dalan ginpintahan sang pula nga linya. Pinta is like paint. Dalan is road and then linya is a line. Pula nga linya is a red line. Ang dalan ginpintahan sang pula nga linya. Ang dalan ginpintahan sang pula nga linya. May pula nga kutsilyo sa kusina. May pula nga kutsilyo sa kusina. It means there is a red knife in the kitchen. So may is there is or there are. And then kutsilyo is a knife and kusina is kitchen. So may pula nga kutsilyo sa kusina. May pula nga kutsilyo sa kusina. Pula ang iya nga bag. Pula ang iya nga bag. So it means that his or her bag is red. So iya, it's either his or her. It's gender neutral. And then bag is still bag. So pula ang iya nga bag. Pula ang iya nga bag. Pula ang rosas nga ginhatag niya. Ang dalan ginpintahan sang pula nga linya. May pula nga kutsilyo sa kusina. Pula ang iya nga bag. And that is all for the Hiligaynon word pula, which is red in English. Pula, pula.